halagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balacagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligan sa taglang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay Sound to Pitch sa 31 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Wibis karon nga daw, Wibis edisyon sa ito na pagpalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa iyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tumtum kita sa tag na nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpalagad, subong nga udto pag-update kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal.
Negros Occidental Police Provincial Office Bomb Squad kulang pa sang personnel subong apang ginapasiguro man sa NUCPO nga hugot nga ang ilang pagbantay sa sini nga eleksyon. PNP Region 6 bukas para sa pag-sumiter sang summarized report tuhoy sa anti-illegal drug campaign. Pagbalik sa 5-day work week sa Kapitulyo, hindi pa patod. Samtang 20,000 ka dosis nga vaccine sang Bacolod na talana nga maga-expire. Manog-expire na sa bulan sang Abril. Sa mga wala pa mabakunahan, pabakuna na kamo kay kanugod sa bakuna 20,000 ni ka dosis. Daw manog-expire na sa bulan sang Abril. Sa Balita National, BIR dapat lagson ang tanan nga mga wala nagbayad sang tax. Magluwas abi sa nga kag hindi lang ang mga Marcoses ang lagson, kundi ang tanan-tanan suno mga kabiyanan sa palasyo sang Malacañang. Kag sa Balita International, Red Cross facility sa Mariupol, Ukraine wala makasalbar sa pang-atake sang Russia. Amo na itong mga top stories of the day sa Balita Lokal, National kag International. Ato rin pangalagad karon sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Karon dugay-dugay mga kabayan mangin kaupo daton ang district engineer sang DPWH Lone District sang siyudad sa Bacolod, si District Engineer Jaime Havillana. Kay makuha kita sang update. May kantanan sa siningin talakay naton nga issue kagapon ang ining dalan dira sa may atubang sang old airport sa siyudad sa Bacolod nga gin pangbubuan ini sang contractor kag may ara sang may ginhakad gid nga simento kag ginpabayan lang di isang bulan pa niya sang Pebrero gisuguran. Imagine nyo banwa until now matapos na subong adlaw katapusan nga adlaw sa bulan sa Marso wala kita sa may nakita dito nga asfalto. Do kay asfalto overlaying nimo. Ang project may balor nga 11 milyones ka pesos. Pero until now wala kita sabay nakita to nga ginsugura na buo nga sang asfalto. Kag ang mga ginhakad to nga simento, daw wala man to mabalikan simento. So ibalo nato karon sa kay District Engineer Jaime Havillana kung ano ang update sini kag kung bala paano naton ma-call ang atensyon sa nga contractor. Kag of course sa lakat sang pamulitika banwa mas labi nga naga sinandukot no ang pagkampanyanay. Pero may naman lang subong kay daw naghaganagan ang ang pagpabati-bati sa mga supporter sa Facebook no. Ini amo nang silingkob lang ako na niyang advokasya diri sa Bumbu Radio para sa mga supporters, hindi kamo mag-ilinaway, no? Ang abyan nyo, hindi nyo pag-awayon. Kay ang aton nga abyan, amo gining aton dalaganan kung may emerhensya. Ini aton tuod na. Ini na siling nga ulo istorya lang. Kay ang aton nga abyan, hindi ya politiko nga magsiling abi nga mabulig lang kung tsimpo eleksyon, no? Although nga hindi man tanan nga politiko, may arman niya politiko nga bisan hindi eleksyon nagabuligin man, pero nakwanabi na daw mo na ang brand nila, branded na ang mga politiko nga sa tagsa lang nga may eleksyon nagabulig. So parang likaw kita sa dismaya sa ulihi, damo na nagakadismaya nga gasilinga sa ulihi nga, siya nila ko na sa iya kay pagkatapos nga nagpungko siya daw hindi man ta masapakan. Tuod gi man na hindi giman kita masapakan. Amo na gani nga hindi kita magpang-away nga daw patay-patay ginaton suporta ang aton nga ginasuportahan kay hindi man na sila ang aton madalaganan gid sa ital-ital sa emerhensya, ang aton mga abyan nga ginaaway ta subong tungod nga hindi pariho ang aton ginasuportahan. Di subong daw nakita ko sa social media sa akon diya nga page lang hambot sa iban nga page. Sa iban nga Facebook page. Pero sa akon na Facebook page daw lakat na kuya subong na ka sumalang sa daw nagabuyayaway sa sa social media sa Facebook, no? Kabay pa nga mangin matawhay, no? Kag mangin lain ang aton nga mindset
No, samtang nga nagatigulang kita abi, dapat mangin mature kita. May ara kita sa ginatawag nga political maturity. No, kag maturity bilang butante, no? Sa aton nga panghuna-una aton nga balatyagon. Para nga likaw kita sa dismaya pag abot sa tion lang may ara nabutang kita sa ital-ital nga hindi kita mabuligan sa aton nga gin patay-patayan nga kandidato. Ang aton mga abyan sa palibot amo na iya ang sigurado gin nga makabulig sa aton bisan ikaw man o nga nagpangayo sang bulig bas isa dason ikaw man ang pangayuan sang bulig. So kita tanan ang nagabinulugay sa palibot. 42 minutos na kaligid sa tag ng alas 11 this time. Kuha na naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ang NOCPO nagpahayag ba kabiyanan nga wala sila kulang sila sa mga personnel kung sa bahin sang bomb squad. Pero ito, hindi man kinanglanon gid sang damo nga personnel. Kay hindi man tayo Mindanao nga halos kada adlaw may arasang bomb threat. Kay daw may arasang bomba nga naglinupok. Pero ang importante nga sa pag-abot sa sining eleksyon, sa subong yang election period, campaign period, padayon ang ilahugot nga pagbantay sa palibot para mapasiguro nga ara sa malinong kag matawhay ang pagkampanya sa mga kandidato kag subuman sang ilatag sa mga reporters o kung ilatag sa mga supporters. Yan sa pagkalinya ang report Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Ramadan, 39 days na lang kag mag-aabot ng adlaw sang eleksyon. Dili sa Negros, Auckland, kamusta tawodan ang NOCPO Bomb Squad or EOD-K9. No? Kung kamusta ang ilang preparasyon kay first hit Ramadan ang security, no? Ang gina-prioritize hit sa aton sa mga kapulisan, especially ang mga grupo, no? Ang EOD-K9 Ramadan. Kag according kay Police Lieutenant Chairman Gano po ang team leader, no, sa NOCPO Bomb Squad na apesar no nga kulang sila sa personnel kahilapit ang election Ramadan, pero ang ila sila nga patigayon no sang pag-monitor kag ang pag-prepare nila hinahimo nila tanan no para nga sang kulang di maratapan ng tanan Ramadan. But actually nga bulan Ramadan no prepare man kung graduate naman Ramadan ang mga bago nga personnel. So makaabot sila sa adlaw sang election. Mag-augment sila sa especially diri sa aton may 18 ka mga election hotspot areas. Sila kita nga natutukan sa aton nga grupo ang EOD-K9 Ramadan. Ikaw naman sa K9 may duwa ka K9 Ramadan nga ginagamit subong isa diri sa Bacolod City kag isa sa Negros Occidental. So as of now, may ara sang duha ka mga Jack Russell, no? Mga gagmayos na mawalan nga ido. Sa gina-train, no? Sa region or region 6 mawalan, no? Para nga makadugang pag-augment sa mismo adlaw sang election. Kag lalapot, may mga ma-augment pa no? Diri sa Negros Occidental. Nga ginapadayon man ang pag-train sinin sa ila mawalan. Kag ang aton sini nga mga kapulisan, especially ang NOCPO Bomb Squad Ramadan, successful man ang ilang mga operations. Kag ang ginapatigayon nila subong natutukan gid ang mga red spot pala, no? Na wala punay ang nila sini nga pagbantay. So Ramadan pamatian ta pala ang kahayag isang ilang nga team leader nga si Police Lieutenant Raymond Denov. Ang ato nga kinain nga duha, ang cover sa ato nga kinain is Bacolod City kag Negros Occidental. Wala ka mga duga. So para duha pa lang ila siya, may ongoing nga gina-training duha ka Jack Russell sa regional office. So ang ingay sa pagbantay was especially sa diri sa Bacolod, secured naman or i-secure nyo? Isa mga ginahimo na muna sa sunod man sa atong nga cross coordination ng atong mga hipi sa station na alin dira sa station 1 sa station 10 kag sa aton nga sa provincial command may cross coordination kita ginahimo nga gin-disseminate man nila sa atong provincial director pa gadto sa lower unit. Oo. So far sir wala ka mo
kasing kulang or kabudlayan sa nga pagbantay. So daw kulang-kulang man mga aton nga personnel pero may ongoing kita sa mga EOD 49 sa may regional training center sa graduate na sila sa before sa Mayo 9 siguro. Ginasaligan nga mauglit sila siguro 30 na sila ka personnel ang graduate sa Pakyas. So sa maabot nga 9 every city and municipality may putang sa buya. May augment na sigurado na nga may augment si ang amon nga regional director sa EOD Kinan si Major Suma may i-augment na siya. Especially sa mga hotspots nga lugar, ma'am. Ang ato lang ma'am sa mga pupuluyo kag sa mga concern nga especially sa mga hotspots nga area, mag-report kita yun sige sa aton mga local police kay para ina makadulong sa aton nga explosive na disposal na kinan unit kag para nga masipti naton ang kasiguruhan sa incoming election subong sa Mayo. Kumbagan, so lalabot sa EOD Kinan, dako big ang kulit sa mga tumuluyo. Nagkauspaghatag sa information. Kaya of course, augmentation man, na din nga nag-lapit ang election. Yes, kumbagan, manang nagkanang ikinang sa kasol, inadin mong ba-bracing mo to. The report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas Research. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lobaton. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang bomb squad mga kabiyanan sa Nukpo ti amatong payag nga medyo may kakulangan sila sa ilang mga personnel pero gipasiguro man nga hugot gyapon ang ilang makahimo sila sa gyapon sa ilang obligasyon sa pagbantay pagpanilag sa palibot daw sa posibleng nga mga kalakasan nga magkalanabo. Ilabi na gid nga tsimpo na kampanya na subong kag nangin masanlukot na ang paglibot no sa nga pila ka mga kandidato upod naman ang ila sidi tagsa ka mga supporters. So wala sang dapat nga problema ho na. No, wala labot sa PNP may arap atasa nga Philippine Army nga amo man nagapasiguro nga mangin hilway kag matawhay ang pagpatigayon naton sa eleksyon sa Mayo 9. No, ang aton nga Philippine Army sa mga remote areas sa Manislaya, sa mga kabukiran, sa mga kaumhan, dito naman ang ilang area of responsibility kag sang damlag lang nagpasiguro si Brigadier General Pasaporte nya hugot man ang ilang pagbantay mga kabiyanan sa pila ka mga area sa mga nabukid na porsyon no sa probinsya o isla sang Negros Oriental kag Negros Occidental. 10 minutos na nabilin ka dangat kita sa tag ng alas 12 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto this time. Kuha ko naman ang report ni Bumbo Franz Andrew Burgos ining may kaintanan mga kabiyanan sa drug operation, anti-illegal drug operation sa ang aton nga Philippine National Police kay ang PNP ang hanay sa mga kapulisan diri sa Rion Size ang handa man magsumiter sa ila sini nga mga summarized report may kaintanan sa tanan nga ginapatigayon nga anti-illegal drugs operations. 10 minutos na nabili ka mga daan kita sa ng alas 12 timaylo na nga pagpamati sa aton nga mga new bag-o nga mga viewers. May ari din nagapadala sa mensahe sa aton nga comment section sa Facebook Live kay new kuno siya bag-o mo nga viewer. Ati sige. Salamat gid sa bag-o nga viewer. Sige lang sinulod ang mga bag-o mga viewers. Pero magkapanamyaw ako sa Domingo pa, no? Pero ginaknowledge ko ang aton nga mga viewers kag kung ginabasa ko man ang mga mensahe ninyo nga may relasyon o kung konektado sa mga ginatalakay naton nga mga issue kag topiko. This time mga kaibigan ko na to report sa Piang Kalinya, Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in. Bumbudan bukas kag handa gisle Bumbudan no in terms sa ilan nga mga report sa kabahin ni Bumbudan sa anti-illegal drug campaign
sa Duterte administration ang mga kapulisan. No? Kaya siyempre bumudan, isa ni sila sa mga ahensya sa gobyerno nga ginpaidalom kagitagaan sa nga ni bumudan sang task, no? Especially sa pagtakda sa nagaduging illegal nga droga diri sa Pungsod, Pilipinas. So gipakikagutan naton bumudan ang Police Regional Office 6 pagi sila ning tagpababa sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So isa mo ni bumudan nga issue subong, no? Kaya because nga ang mga kapulisan sila ginibumudan ang gagitutukan man sa administrasyong Duterte. So isa pagtapda sa illegal nga droga bumudan no kun ang illegal drug campaign bala, no? Kay because nga ang advokasya sa Duterte administration amo ni ang pagtapda sa illegal nga droga. So gitagaan ni kini sa mayor nga task ang kapulisan in partner bumudan sa Philippine Drug Enforcement Agency o Confideya nga sila ni bumudan ang duwa nga mga ahensya sa gobyerno ang magatutok ag magatapna sa illegal nga droga, no, diri sa Pungsod, Pilipinas. So mismo sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, bumudan ang ila na kita natin nga tinutuyo is ang information, no? Is sila bumudan ang nagapamuna man when comes sa operation. Araman mismo ang Philippine Drug Enforcement Agency nga mag-a-assist sa ila. Pero sa mga figures and details or information bumudan, ara mismo ang PDEA, no, nga magasala kag account, no, sa ila nga mga numbers bala in terms sa mga kabugaton sa droga kag sa mga numbers sa mga resto nga mga drug personalities, especially diri sa region 6, no. Kaya sa mismo sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga niya bumudan para sa ila kung ano gid man ang ginmando sa higher office, especially sa nahalin mismo gid kay Presidente Rodrigo Duterte, ila naman ang ibumudan niya pagasundo, no. Kag sila naman lang niya mismo ni ang buhat, no, sang iban pagidbing nga makabulig man sa gobyerno para sa away batok sa illegal nga droga, no, mga butang nga pagid labong butang nga makasilin nato nga mangin successful, no, ang ilan nga mga drug operations. Kaya sobna bumbudan hindi na magnubo sa malinibo, no, sila ka thousands na ka mga drug personalities kag millions of pesos nga balor sa illegal nga droga o kung tonelada na, no, nakabugaton sa illegal nga droga ang ilan nga makumpiskar especially sa rehiyon sa Western Visayas, bumbudan. Bumbudan may dugan diri nga payag kag information ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang sa Police Regional Office 6 kasunod ng man sa instruction, no, ay nga mo na ang makapayo and legal, so follow. For kita sa District 6, no, sa PNP, nag-perform na kita, no, sa aton mandato, for example sa aton campaign against illegal drugs. We are just performing ang aton mandate, kaya may ara man layi, no, nga nag-prescribe dira and amo na ang aton mandate, so gina-perform lang nato nila. Hindi mangid kami, no, affected considering na ila man lang na iya no, ila na iya opinion, ila na iya statement. But kita as long as nga may legal kita nga basihan kag ginasunod nato ng aton nga mandato, so sa taon nato na wala gidaya sang nothing wrong gid sa aton nga ginahimo considering na layi na yang aton nga ginabasihan sa aton nga trabaho. Ang aton relationship between the PDEA 6, no, kag sang Police Regional Office 6 tama ang ating relasyon and maayo ang aton coordination and maayo ang aton mga efforts, no, or combined efforts ng PNP kada. Pero tungkol sa illegal drugs, ang PNP is support only sa ating Philippine Drug Enforcement. For now, hindi kita na maka comment dira. Ang aton lang niya is still perform nato ng aton nga mandato para po sa campaign against illegal drugs. Ang aton nga campaign against illegal drugs, hindi lamang trabaho sa mga kapulisan, trabaho nato ni tanan, no. So once nga may mga information sila na-receive na gusto ipalabuot sa aton mga kapulisan nga may individual nga involved, no, sa illegal drugs, fiscal police pa ina, hindi dapat sila magkadlok na i-report nila sa aton ng mga nearest police units or sa mga commanders para ini matagaan sa action.
Bombo Andro. Okay. Bombo Franz Andro. 4 minutos banwa ang nabilin kabagdahan kita sa tagnang alas 12. Okay, balikan nato na si Yes, Bombo Bombo Franz Andro Burgos sa piyakil niya. Bombo Franz. Yes, Bombo Dan, doon na medyo na ato nga signal. So, Bombo Dan, namo to mismo ang sa dugang informasyon, no? Kaya siyempre mga kapulisan in terms sa illegal nga droga, di man sa Bombo Dan magpahuli, no? Kaya isang nagligat to gani nga ang communication between sa PDEA at sa kapulisan dito medyo na Bombo Dan, hindi klaro di may insidente ito sa mga tiniruhay between sa mga kapulisan at sa katamo sa PDEA. But at least Bombo Dan, no? Amo to ang isa sa mga leksyon na subong sa bahay sa kapulisan at sa PDEA nga mag-coordinate sila properly in terms sa mga drug bypass operations, no? Para ma-consider Bombo Dan nga maligit na mga operations. So, para sa ila nga duwa ng mga ahensya sa gobyerno, sila naman ni Bombo Dan na mag-binuligay bala in terms sa mga pagtap na ng illegal na droga o kung sa na ini, no? Ang pagduging sang illegal na droga diri sa aton sa Negros kag sa siyudad sa Bacolod. Makita naton Bombo Dan nga siyudad sa Bacolod. Sang nagligat ang mga sinimana, may pila ka kilo gyapon sang illegal nga droga ang mga kumpiskar. Bombo Franz. Pero yes, Bombo Dan. Daw wala gani katapusan, daw mo na ginasilim lang nga forever and a day ang sige-sige ang operation sang droga. Correct, Bombo Dan, no? Kaya ito po ang national government, ang Office of the President ni Bombo Dan, doon nagalingin man ang ulo, bala. Kung paano ini pagatap naon kay bisan pila na katunilada ang makumpiskar sa mga otoridad, but still Bombo Dan arangid gyapon, no? Gaduble sa gani ang numero sa illegal nga droga. Kaya because nga ginatap na sila, so nagapangita pag isla Bombo Dan sa pamaagi kung paano pagin malutsan o kung paano pagin paano nila ma-outbart ang government, no? In terms sa makapalusot sa illegal nga droga, well, ang mga ayon sa gobyerno nga natungdan sa Bombo Dan, especially sa mga nagagwa, no? O kung sa mga nagabatol, di sa mga baggages, alin sa gwa sa puso, Bombo Dan, sila na dapat pagitang bantayan. Okay, ginalit man dahil sa presidente nga illegal na droga, alitin sa mga Chinese businessmen. O sa China, Bombo Dan, ang nasiling ng mga illegal na droga nga nagsulod rin sa puso sa Pilipinas. Amo gani. So, ihibaloon natin ini ang ilang makita pa na natin silang summarized report kung ano gid black ka lala ang sitwasyon sa droga diriya sa Western Visayas, pero sa nasiling ko na kapila ko ni ginasulit-sulit da Bombo Franz. Ang operation abi halimpas ang una sa ato ng mga otoridad kontra lang sa mga drug pushers mo. Pero ang mga users daw wala man ginatutukan. Kung tutukan na siguro mga users siguro. Inabalang white patawad berman kung user ka lang da. Tanan pang dakpon i-operate. Kaya kung magkalaubos ng mga user na kag mapang-rehab ini sila. Di wala na sa may mabakal, kundi way na sa may mabligya. Correct, no? Sa mo na pala Bombo Dan, isa pagiti sa mga sa ulo pag isang silin nga nagabligas sa illegal nga droga. So dapat tagaan Bombo Dan sa nga nagakaigong express. So sinugit na nito sa likod. Kaya so mas Bombo Dan na hindi matap na ang pinakaulo. Sige lang ginagagyapon Bombo Dan, no? Sa balapot ay ang pinakagamay nga bahid sa komunidad. Wala bing nasiling mo nga mga users. So wala din katapusan Bombo Dan, even though nga grabe na ang effort ng gobyerno para matap na isa sa pinaka-dakong problema man sa komunidad. Amo niya pagdugit sa illegal na droga, Bombo Dan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Franz. Yes, Bombo Dan, kag live diri sa patrol ni Bombo Franz ng Robordos para sa Bansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Franz Andro Burgos. Ini mga problema sa illegal drugs kabudlay gid sulbaron kung hindi pagtuturon gid, no? Pare abi sa panahon ni Presidente Duterte mo nagtapos na iyang termino. Di kuno do ginatutuod man to ang operate sa illegal drugs, pero ambot ano pagin nga pagkamatutuod din himuon naton para nga matap na gid ini. Yari ng Bombo News Center para sa atong Bombo Network News. Standby. At sa ulo ng ating mga balita. Utang ng Pilipinas lalo pang tumaas, pumalo na sa 12.09 trilyon ayon sa ulat ng Bureau of Treasury.
Ang Malacanang naman naniniwalang may basihan si Pangulong Duterte sa aligasyon nitong pagiging legal front ng NPA ang mga party list groups na miyembro ng Makabayan Bloc. Ang CA, Sandigan Bayan at Court of Appeals magpapatupad na rin ng 4-day workweek. Dalawang opisyal naman ang formally umaapila ng house arrest matapos na makulong ng 3 buwan sa may Pasay City Jail. Samantala, ang African Swine Fever quarantine checkpoints naman hinigpitan sa South Cotabato matapos na may magpositibo sa 3 barangay. Mahigit 200 ng mga baboy isinailalim sa culling. Sa international news naman, ang Ukraine inakusahan ng Russia na nagtatanim ng mina sa may Black Sea. At para naman sa ating sports balita, pagkatalo ng bansang Nigeria na uwi sa riot ng mga fans, panalo ng bansang Ghana, unang African country na nag-qualify sa 2022 World Cup. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, lalo pang tumaas ang outstanding debt ng national government. Ayon po yan sa latest report ng Bureau of Treasury. Sinabi ng ahensya na hanggang noong katapusan ng buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon ay pumalo sa 12.09 trillion pesos ang utang ng Pilipinas. Ito ay mas mataas ng bahagya kung ikukumpara naman sa 12.03 trillion pesos record noong January ng kasalukuyang taon. Ayon pa sa Bureau of Treasury, tumaas ang utang ng Pilipinas noong nakaraang buwan dahil sa humina ang halaga ng piso kontra dolyara. Karagdagang balita, ang Malacanang naman naniniwalang may basihan si Pangulong Duterte sa aligasyon nitong pagiging legal front ng NPA ang mga party list groups na miyembro ng Makabayan Bloc. May karagdagang balita si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, live tayo ngayon dito sa kahabaan ng Taft Avenue, kanto ng Padre Faura, kung saan dito ay madalas nagsasagawa ng mga kilos protesta o yung mga rally ng iba't ibang mga militanteng grupo, kasama na nga dyan yung ilang mga party list na miyembro ng Makabayan Bloc. At kaugnay nga niyan, ito, nanindigan ng Malacanang na may basihan ang pag-ugnay ni Pangulong Duterte sa Makabayan Bloc sa mga komunista, partikular yung CPP-NPA. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanar na may access si Pangulong Duterte sa lahat ng sensitibong impormasyon mula sa intelligence community. Kaya naniwala niya ang Pangulo na may basihan ang kanyang akusasyon laban sa ilang grupo. Noong isang gabi nga sa kanyang Talk to the People, hinikayat ng Pangulo ang publiko na huwag iboto ang mga Makabayan party list groups na niya ay nagsisilbing legal fronts ng Communist Party of the Philippines. Lala ng Kapangulo ang Kabataan Party List, Anak Pawis, Bayan Muna, Alliance of Concerned Teachers at Gabriela. At pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. Alam naman natin na ang Pangulo ay may access sa lahat ng impormasyon. Kasama na ang sensitive information mula sa intelligence community. Naniniwala kaming may basihan po ang mga ito at itong sinabi ng ating Pangulo, ito'y dahil nais niyang maprotektahan ang mga mag-aaral na nasa kolehiyo na hinihikayat na sumali sa kanilang grupo. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Andanar. Una ngang umalma yung mga leader ng mga tinukoy na mga party list groups at sinasabi na ang naturang red tagging ay politically motivated. Bombo Ever at Bombo Dave. Yes, Bombo Raymond, lumalabas pala talaga na itong bagong pahayag nga ng Pangulong Duterte at mismo ng Malacanang, yung paglilinaw nilang ginawa ni Secretary Andanar ay may kaugnayan nga sa nalalapit na halalan. Bombo Raymond. Yes, yan ang sinasabi ni Secretary Andanar. So dapat daw, yun yung kampanya ni Pangulong Duterte at ng Malacanang, huwag daw iboto yung mga nabanggit na mga tinatawag na party list groups na miyembro ng Makabayan Bloc o sila yung tinatawag na mga left-leaning organizations, Bombo
Dave. Oo, pero Bombo Raymond, sa mga nakalipas ng hindi lamang buwan, no, mga nakalipas pang mga taon, maring itinatanggi naman ng mga grupo na ito na pinatutungkulan ni Pangulong Duterte na yung mga akusasyon daw sa kanila ay gawa-gawa lamang, Bombo Raymond. Ano naman yung tugon dito ni Secretary Andanar? Well, ang posisyon ng Malacanang itinatanggi nga ng naturang mga grupo na sila ay kaalyado o kaya ay front ng CPP-NPA, pero hindi naman nila ititakwil o kaya kinukundina ang grupong NPA, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so tayo nakantabay rin dito dahil ito isa mga hotspot sa bahagi ng Taft Corner, Padre Faura, Bombo Dave. Hotspot ito ng mga kilos protesta at baka mamayang hapon ay mga pagdipon-dipon, pagkilos laban nga sa tinuran ng Pangulo at ng Malacanang. Live mula sa Taft Avenue sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, hinimok naman ng Commission on Elections o COMELEC ang publiko na tumistigo sa kanilang mga natunghayan ng mga vote buying activities. Partikular na pinatutungkulan dito ni COMELEC Commissioner George Garcia ay ang mga nagpo-post ng kanilang reklamo sa mga social media platforms. Iginit ni Garcia na hindi dapat baliwalain ang mga social media post na ito pahinggil sa vote buying activities kaugnay sa nalalapit na halalan. Pero kung social media post lamang, maaari aniyang hindi ito uusad at maging ganap na kaso na mayroong probable cause. Kailangan aniyang tumistigo rito ang nag-post o kumuha ng video sa inirereklamong vote buying activities. Sinabi pa ni Garcia na mahirap mag-prosecute ng mga krimen katulad na lamang ng vote buying activities dahil mahirap ding makahanap ng ebidensya na susuporta sa mga ito. Iba pang balita, pinaninindigan naman ang isang energy policy group ang kanilang naunang projection at ang kanilang babala sa posibilidad na magkaroon ng rotating brownout sa Luzon grid sa darating na halalan. Ayon kay Institute for Climate and Sustainable Cities Chief Data Scientist Jefrahim Manansala, patuloy kasing nakakaranas ng forced outages ang ilang mga power plants habang ilan naman sa kanila ay shutdown pa rin hanggang sa ngayon. Sinabi ni Manansala na ang available na grid sa ngayon ay sapat lamang para sa demand sa buwan ng Abril. Para naman maabot ang 8,100 megawatts na required capacity sa Mayo 2022, kailangan na niya na makomisyon na ang bagong tayong General Power Plant Unit 2. Ito ay bagong coal-fired power plant doon sa Bataan na nakikitang tutulong sa pagpapataas pa ng energy supply sa Luzon grid. Sa iba pa mga balita, iminungkahi naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang dalawang options para sa implementasyon ng Expanded Number Coding Scheme sa National Capital Region o NCR. Ayon kay MMDA Chairperson Romando Artes, ang unang option ay ang mga sasakyan na mayroong plate numbers na nagtatapos sa odd numbers katulad na lamang ng 1, 3, 5, 7 at 9 ay hindi papayagan na bumiyahe sa mga pangunahing kalsada tuwing Lunes at Huwebes mula alas 7 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Para naman sa mga may plate numbers na nagtatapos sa even numbers katulad ng 2, 4, 6, 8 at 0 ay ipagbabawal na dumaan sa mga pangunahing kalsada sa kaparehong time periods. Pero lahat ng mga sasakyan ay papayagan namang makabaybay sa mga pangunahing kalsada tuwing araw ng Miyerkules. Samantala, ang second option naman ay yung mga may plaka na nagtatapos sa 1, 2, 3 at 4 ay papayagan tuwing Lunes, habang yung mayroong plaka na mga nagtatapos sa 5, 6, 7 at 8 ay papayagan namang makabiyahe tuwing araw ng Martes, at yung nagtatapos yung mga plaka sa 9, 0, 1 at 2 ay papayagan naman tuwing Miyerkules, at 3, 4, 5 at 6 naman tuwing araw ng Huwebes. Samantala pagsapit ng araw ng Biyernes, papayagan makabiyahe ulit ang mga nagtatapos yung kanilang plaka sa numbers 7, 8, 9 at 0. Magugunita na noong buwan nga po ng Pebrero ay sinabi ng MMDA na pinag-aaralan na nila ang posibleng expansion ng number coding scheme tuwing hapon po yan na nakatakda mula alas 5 na hanggang alas 8 ng gabi. Samantala, mamaya abangan pa ang mga karagdagan nating balita dahil ang Court of Appeals, Sandigan Bayan at Court of Tax Appeals magpapatupad na rin ng 4 na araw na work week. Abangan yan mamaya.
Dalawang opisyal ng Pharmally umaapela ng house arrest matapos makulong na ng 3 buwan sa Pasay City Jail. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa mga nakalipas nga pong linggo ay usap-usapan itong proposal na 4-day work week. Kamustahin naman natin ang ginagawang paghahanda dito ng CA ng Sandigan Bayan at Court of Appeals. Nakatutok sa balitang yan si Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, Bombo Everly. Gaya nga nitong Supreme Court, kung nasaan tayo ngayon, nandito sa ating likuran yung Supreme Court, magpapatupad na rin itong Court of Appeals, maging ng Sandigan Bayan at Court of Tax Appeals ng 4-day work week simula sa susunod na linggo. Ang kautusan ay pirmado ni na Presiding Justice Roman Del Rosario ng Court of Tax Appeals, si Presiding Judge Remedios Salazar Fernando ng Court of Appeals at Sandigan Bayan Presiding Justice Amparo Kabutahitang. Sa memorandum, kailangang mag-report itong mga empleyado on-site ng 4 na araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4:30 ng hapon. Ang natitirang isang araw ng trabaho ay isasagawa naman sa pamamagitan ng work from home arrangement. Hahatiin naman ang 2 grupo ang mga empleyado at ang isang grupo ay papasok mula Lunes hanggang Huwebes, habang yung ikalawang grupo papasok yan ng Martes hanggang Biyernes. Ngayong araw hanggang bukas na lamang, Bombo Dave, ipatutupad itong kasalukuyang schedule ng trabaho sa mga korte na mula alas 7 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. At ayon nga sa Supreme Court, hindi raw produktibo, counterproductive o hindi makakatulong sa mga taong nagtutungo sa korte itong masyadong mahaba na oras ng kanilang serbisyo. So sa Lunes ay ipatutupad na itong bagong direktiba ng Supreme Court or itong Court of Appeals, maging ng CTA, itong Court of Tax Appeals at maging ng Sandigan Bayan na magkaroon ng 4-day work week at yung isang araw ay work from home. Bombo Dave, Bombo Everly. Bombo Gerald, kasi yung pangamba ng iba sa ganitong setup, baka daw maapektuhan naman yung trabaho ng mga korte natin na Bombo Gerald. May assurance ba mula sa CA, sa Sandigan Bayan at sa Court of Tax Appeals na kung na kahit ganito yung kanilang magiging sistema, 4-day work week, hindi naman maapektuhan yung daloy o pagproseso doon sa mga nakabinbin na kaso na kanilang tinatalakay? Bombo Gerald. Yes, ang mangyayari lang kasi dito, Bombo Dave, naman is halos pareho lang, Bombo Dave, kasi mahahati naman ng 2 grupo, and then yung isang araw is work from home nga yung isang araw. So yung 8 to 4 na trabaho ay talagang mas para dito sa Court of Appeals, ang CTA, maging ng Sandigan Bayan, mas okay yan kaysa yung mas mahabang oras na ginugugol. Kasi kapag masyadong mahaba ang oras sa trabaho, Bombo Dave, ay talagang mababagot at hindi talaga produktibo rin, Bombo Dave, kapag masyadong mahaba. Itong oras na ito, akbang-akba lamang dito sa mga empleyado na magtatrabaho dahil talagang yung mga trabaho dito naman ay nakatutok sila sa mga trabaho, Bombo Dave, kaya walang magiging problema dito sa naturang setup na ito, Bombo Dave. Maganda pala, Bombo Gerald, kasi kaunting adjustment lamang yung mangyayari. Pero ganito na rin ba yung magiging sistema hanggang sa matapos ang taon, o parang mangyayari muna ito, susubukan sa unang buwan, sa buwan nga ng Abril, Bombo Gerald, at baka posible magkaroon pa ng pagbabago sa mga susunod na buwan, Bombo Gerald? Oo, walang nasabi yung mga korte kung yan yung ipatutupad na nila sa taong ito or forever na nila ipatutupad yan. Hintayin natin yung magiging direktiba sa mga susunod na araw, linggo or buwan kung ano yung mangyayari dito sa ipatutupad na setup ngayon na ipinapanukala nga dito sa National Capital Region, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Supreme Court, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
ibang balita naman, pinag-aaralan na ng pamahalaan na maisama ang booster dose bilang requirement para maituring ang isang individual bilang fully vaccinated kontra sa COVID-19. Ayon po yan sa Department of Health. Sinabi ni Health Undersecretary at National Vaccination Operations Center o NVOC Chairperson Dr. Merna Kabutahe na base sa definasyon na rin ng World Health Organization na ang terminong fully vaccinated ay tumutukoy para sa mga tapos na sa primary vaccine series. Pero sa ngayon, tinatalakay na niya ng mga local officials kung posible bang maisama ang booster dose bilang isa sa mga requirement para sa mga fully vaccinated para na rin mas mahikayat pa ang mas marami pang mga tao na magpaturok ng kanilang third dose o booster jobs. Sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion noong nakalipas na linggo na ang terminong fully vaccinated ay maaaring bigyan ng bagong definisyon para masakop din dito ang mga nakatanggap na ng kanilang booster shots. Pero ang proposal niyang ito ay nirebuff naman ng mga eksperto. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hindi anya tama na gawin ito lalo pat hindi naman binago ng Centers for Disease Control and Prevention ang kanilang kahulugan sa fully vaccinated na termino. Samantala, 2 opisyal ng Pharmally umaapela naman ng house arrest matapos na makulong ng 3 buwan sa loob ng Pasay City Jail. Maki-update tayo sa report ni Bombo Dennis Hamito. Umihili ngayon Bombo Day, Bombo Ever ng humanitarian consideration itong 2 opisyal ng Pharmally Pharmaceutical Corporation, partikular na itong sina Mohit Dargani at si Lincoln Ong. Matatanda na ito yung 2 na ikinulong muna sa Senado bago na ilipat dyan sa pasilidad ng Pasay City Jail. At lumalabas na nasa mahigit 3 buwan na sila na nakapiit sa naturang detention facility matapos ang pagkakakontempt sa kanila doon sa dahilan na hindi nag-provide ng kinakailangan dokumento ang mga ito nang hinihingi ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso para sa kanilang investigasyon ukol pa rin doon sa umano'y katiwalian sa bilyon-bilyong kontrata ng Pharmally Pharmaceutical Corporation doon sa PSDBM kung saan ay mga binili ng gobyerno ay mga PPE, yung Personal Protective Equipment para sa ating mga frontliners. At sinasabi kasi na yung ibang mga produkto ay expired na pero pinaltan lamang, natamper ang mga ito at ibinenta pa rin sa presyo na katulad ng sa bago. At bukod dyan, yung mga dokumento hanggang ngayon hindi pa rin mahagilap kaya't yan yung kanilang hinihiling na ilabas na ng mga opisyal ng Pharmally Pharmaceutical Corporation ang naturang mga dokumento para masilip na kung ano ba talaga ang detalye nito at bakit kinakailangan pang itago. Pero ang giit naman nitong mga opisyal ng Pharmally ay wala sa kanilang kamay at hindi na nila hawak ito mula pa noong sila ay ipinatawag ng Senado lalo't sila ay nagtangkapan tumakas patungo sa ibang bansa gamit yung backdoor area doon naman sa may bahagi ng Mindanao at hindi nga lang natuloy dahil naagapan ito ng mga otoridad. Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, nabanggit mo 3 buwan na ang nakalipas nang sila nga ay napakontempt ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Pero sa kasalukuyan, ano na ba ang status ng investigasyon na dito ng Senado sa may Pharmally issue na ito? Bombo Dennis. May rekomendasyon na ang Senate Blue Ribbon Committee at may mga pinapakasuhan na. In fact, nai-refer na ito doon sa ibang mga tanggapan ng pamahalaan sa Office of the Ombudsman ay meron ng kopya at ganun din yung iba pang mga tanggapan. Yun nga lang, hindi pa kumpleto yung kabuuan ng report dahil initial o partial report yung nai-release that time. Ngayon, nakabreak naman ng 2 kapulungan ng Kongreso at hindi umuusad yung iba pang mga trabaho, lalo na yung paghahanap dito sa iba pang mga personalities. Actually, hindi lamang sila yung dapat na ikukulong daw ayon dito kay Senator Richard Gordon na siyang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee dahil may iba pang mga personalities na kinakailangan din sanang makasagot. Yun nga lang ay hindi na humarap ang mga ito sa mga nakalipas na pagdinig at nag-break na ang Kongreso. Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:20 na ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Naharang ng mga opisyal ng Bureau of Immigration ang isang Chinese national na papaalisana ng bansa matapos na mahuling gumagamit ng peking pasaporte ng Pilipinas. Patungo na sana ang naturang Chinese national sa may Maldives gamit ang private chartered jet. Nauna rito, nasa 6 umano na sasakyan ang pumasok sa may NAIA patungo naman sa remote parking bay 21 sa Terminal 1 kung saan nakapasok nga ang Philippine registered jet na ito. Ilang katao na sakay ng naturang convoy ang sumakay sa naturang private jet. Bilang bahagi naman ng protocol, nagsagawa ng inspeksyon si Bureau of Immigration Officer Lourdes Mercado sa lahat ng travel documents ng mga pasahero. Napansin ni Mercado na ang rough appearance ng pasaporte ng isang QC resident na may valid passport number na inisyu noong September 18, taong 2018 pa, at may 10 taong validity na inisyu naman sa DFA NCR East. Nagkaroon pa ng tensyon matapos na nilock ng mga pasahero ang sarili sa isa sa mga 6 na sasakyan. Kalaunan ay nakumpirma ng Immigration Anti-Fraud Section na peke ang passport ng hawak ng Chinese national. Tinurn over ang naturang banyaga sa legal department para sa maayos na disposisyon at nananatiling tikom sa kanilang sa kanyang pagkakakilanlan at kung paano niya nakuha ang peking passport. Ang SIM card registration law naman walang paglabag sa privacy. Ayon po yan sa PNP. Maki-update tayo mula kay Bombo Annalise Soberano. Walang nakikitang paglabag ang PNP Anti-Cybercrime Group sa privacy, itong SIM card registration law. Ito ay taliwas sa mga sinasabi ng mga kritiko. Ayon kay PNP ACG spokesperson Lieutenant Michelle Sabino, walang pinagkaiba ito sa pagbibigay ng pangalan para sa serbisyo ng landline na nakapublish pa sa directory. Dagdag ng opisyal, may mga existing na proseso na para pangalagaan ang naturang impormasyon at dokumentado ang mangkilos ng mga ahensya na nag-iingat nito. Isaan niya ang ACG sa sumusuporta sa pagpasa ng naturang batas dahil makakatulong ito sa pagkilala ng mga kriminal na gumagamit ng prepaid SIM para sa online transaction. Karamihan anya sa mga reklamong natatanggap ng Anti-Cybercrime Group ay ang online estafa at identity theft, kung saan matapos na makuna ng pera ang biktima ay tinatapon na lang ng mga scammer ang prepaid SIM. Sa mga insidenteng ganito, sinabi ng opisyal na inireport sa kanila ang ginamit na numero pero pahirapan ang pag-trace kung sino ang gumamit nito. Pakinggan natin si PNP Anti-Cybercrime Group spokesperson Lieutenant Michelle Sabino. ACG supports the passing of the law kasi it would help us a lot when it comes dun sa mga cybercrimes natin, because we all know that most of the crimes being done now is done through online. Parang crime of the millennium na itong mga cybercrime. So with the passing of the SIM card registration law, matutulungan niya kami on our part sa ACG, because usually cybercriminals employ their tactics or online scam, especially when it comes to the buying and selling of stocks na nagkakaroon tayo ng online fraud. So pag napasa tong SIM card registration act law, it would help us a lot kasi determine na natin kung sino yung suspect. Yan si PNP ACG spokesperson Police Lieutenant Michelle Sabino. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita mula sa probinsya, ang African swine fever naman na quarantine checkpoints hinigpitan pa sa may South Cotabato matapos ngang magpositibo ang 3 barangay. Alamin ang buong detalye dyan mula sa Bombo Radio Coronadal. Hinigpitan pa sa ngayon ang pagpapatupad ng quarantine checkpoint sa loob at labas ng probinsya ng South Cotabato. Ito ay matapos na magpositibo sa African swine fever ang 3 barangay sa bayan ng Banga, South Cotabato. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Meat Inspector Rocio Tonchonson ng bayan ng Banga, pansamantala nilang itinigil ang pagtatanggap ng mga kakataying baboy dahil sa pagpupositibo sa African swine fever ng mga ito sa mga barangay ng Yangko, Improgo at Binites
nasakop ng bayan ng Banga. Ayon kay Chunsun, nasa mahigit 200 rin na mga baboy ang unang kinumpiska at agad na isinalalim sa kaling o inilibing upang maiwasan ang pagkalat pa ng nasabing virus. Matatandaan na may nangyari pang kumusyon sa ilang mga barangay matapos na pumalag ang mga hog raisers na kukumpisakahin ang kanilang mga baboy dahil hindi umano pasok sa 500 meter radius ang nasabing mga baboy. So ngayon, nagpapatuloy ang monitoring ng Provincial Veterinary Office sa kabuang numero ng baboy na apektado ng probinsya dito sa probinsya ng Cotabato ng African Swine Fever. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Donald Pitogo. Para sa Pambansa Radyo Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, si Senator Manny Pacquiao binigyan ng go signal si Congressman Atienza na piliin na maging katandem si Senator Soto sakaling hindi na niya kayang mangampanya kasabay ng kanyang pagbisita doon sa Iloilo City. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Iloilo. Binigyan na ng go signal ni Buhay Party List Representative Lito Atienza si Presidential Candidate Senador Manny Pacquiao na piliin si Vice Presidential Bet Senate President Vicente Soto III na kanyang maging ka-running mate sakaling hindi na niya kayang mangampanya. Itong kinumpirma ni Pacquiao kasabay ng kanyang pagbisita sa Iloilo City kasama ang kanyang may bahay na si Jinky Pacquiao upang makipagkita sa mga pastor mula sa iba't ibang denominasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Pacquiao, sinabi nito na nagpapagaling na si Atienza matapos ang kanyang operasyon sa tuhod. Anya, abangan na lang ang susunod na kabanata kapag nakapag-usap na sila ni Soto. Nilinaw naman ng senador na magkaibigan sila ni Soto at ang kanyang running mate na si Senador Panfilo Lacson. Wala naman kaming problema dito Atienza. At ang sabi naman ng aking katandem, kung sakaling hindi niya talaga kaya, kung may mapili man siya gusto niya ang si Soto ang pwedeng dalhin as a Vice President. Si Senador Manny Pacquiao para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inakusahan ng Ukraine ang Russia na nagtatanim ito ng mina sa may Black Sea at ilan sa mga ammunition sa bala umano ay na-defuse sa Turkey at Romania kasabay ng lumalawak pang merchant shipping sa rehiyon. Ang Black Sea kasi ang pangunahing shipping route para sa grain, oil at oil products. Ang karagatang ding ito ay pinaghahatian ng Bulgaria, Romania, Georgia at Turkey, gayon din ang Ukraine at Russia. Ayon pa sa Ukraine Foreign Ministry, ginagamit ng Russia ang naval mines bilang uncontrolled drifting ammunition. Natagpuan ang drifting mines noong Marso 26 hanggang 28 ng kasalukuyang taon sa may coastal ng Turkey at Romania. Ito anya ay isang uri ng R42175C mines kung saan ay nasa 372 units nito ang nakatago sa Ukraine 174th Armament Base sa may Sevastopol at nakuha ng Russian military sa kasagsagan ng controversial na annexation ng Crimea noong taong 2014. Nauna na ring inakusahan ng Main Intelligence Agency ng Russia ang Ukraine na nagtatanim ito ng mina para maprotektahan ang mga pantalan at daan-daang mga explosives anya na nasira at lumubog, subalit maring itinanggi naman ng Kiev ang naturang paratang na pawang disinformation lamang. Bombo Sports News. Nauwi sa kaguluhan matapos ang pagkatalo ng Nigeria national team sa bansang Ghana para sa qualifying ng 2020 World Cup. Hindi matanggap ng hometown crowd kasi ang pagkatalo ng Nigeria matapos ang 1-1 draw. Sa galit ng mga ito, bumaba ang mga fans sa pitch at doon pa nagbatuhan. Ilang mga pintuan ang binasag habang ang mga upuan naman ay pinagsisira ng mga nagwawalang fans. Kinailangan na ng mga pulis na gumamit ng tear gas upang payapain ang naturang kaguluhan. Maging sa labas ng stadium ay nagkaroon din ng stampede dahil sa maraming mga fans ang hindi nakapasok. Sinasabing umabot sa 75,000 na mga fans ang pumuno sa naturang stadium. Samantala, ang bansang Ghana ang kauna-unahang African country na tutungo sa Qatar bilang bahagi ng 32 na mga national teams para sa prestihiyosong World Cup. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines.
Utang ng Pilipinas lalo pang tumaas, pumalo na sa 12.09 trillion pesos ayon sa Bureau of Treasury. Ang Malacanang naman naniniwalang may basihan si Pangulong Duterte sa aligasyon nitong pagiging legal front ng NPA ang mga party list groups na miyembro ng Makabayan Bloc. Ang Court of Appeals Sandigan Bayan at Court of Tax Appeals naman magpapatupad na rin ng 4-day workweek. Dalawang opisyal naman ng Pharmally umapila ng house arrest matapos makulong ng 3 buwan sa may Pasay City Jail. Samantala, African Swine Fever quarantine checkpoint sinigpitan sa South Cotabato matapos na may magpositibo sa 3 mga barangay. Mahigit 200 mga baboy isinailalim sa kalinga. Sa international news, ang Ukraine inakusahan ng Russia na nagtatanim ng mina sa may Black Sea. At para naman sa ating sports balita, pagkatalo ng bansang Nigeria na uwi sa riot ng mga fans, panalo ng bansang Ghana, unang African country na nag-qualify sa 2022 World Cup. At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhan ay sauto 34 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo naman yan ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin-kaupin na natin si Engineer Jaime Javillana, ang aton nga District Engineer diri sa siyudad sa Bacolod sa DPWH. No, ay hibalo naton ang hibalo naton ang update no sa sining pagkaayos ang dalan dira sa may atubang sang old airport kay ang kontraktor daw gin pangbubuan niya lang ni kag gin panghakad ang semento nga dalan kag ginabayaan kag suno sa program of work sini mapagatapuson ang trabaho sa sining bulan na sang Abril 9. Di paano pa ni matapos ninyo na kay kagapon to sa ngin patsikyar sa patrol daw wala pa to ninyo nasuguran bubo sang espalto kay asphalt overlaying ang project banwa mo no? Sige hibalo naton karon kung ano ang status ini upod sa kay Engineer Jaime Javillana sa ato nga pagpanumbalik. Kindly stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto, 11 minuto sa nabilin, kag magadangat kita sa tagna nga launa sa hapon. This time mga kabanan, ari na sa piyang linya, si Engineer Jaime Javillana, ang District Engineer sang DPWH, Lone District sang siyudad sang Bacolod. Nasa piyang linya, Engineer Javillana, sir, mayong udto. May mogto, Bombo Daniel, kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Sir, mamangkot kami kung anong update na sa ining project bladder sa may atubang sang Old Airport. Kay kagapon ipagkantuan namon dito sa patrol sa amon nga reporter. Kagin tanaw ditong area daw may mga buho na to gin himo ang contractor. Kag pagkatapos may atugid-tugid hakad ng porsyon sa simento. Daw wala man mabalikan ang ining area, sir. Anong status ini? Actually, Bombo Daniel, may ang project na is asphalt overlay, no? Okay. I-overlay na ang existing pavement naton sa diranan sa Old Airport Road. Pero antes na sa i-overlay ang tatlo ka lanes, iripiron taanay ang mga portion nga may mga cracks kag may mga failure. So kung nakita nyo may ara na portion nga
more or less mga 100 meters nga isa ka lane nga ginhukas na dira ang existing asphalt pavement kay tungod nga may mga cracks inada siya, so may failure ang iyang base. So ginpreparar ta ang sang kontraktor ang base, tapos amo na siya ang pag-asfalto. Galing kay ini ang actually ang tatlo na ka lane, ang salakyan pwede lang makaagi sa duha ka lane sa piyak-piyak. So ang dira lang sa tunga ang butangan sang barricade para nga hindi da kuan ang salakyan, hindi da magkagto, hindi da mag-agi. So actually may na-schedule kami nga meeting sa contractor boss kaya amo na nang tungod bala sang failure dira sa malaba dira ang failure sa may dira nang portion. Meetingan pa namon buwas parte sa pag-replace dira kung kinahanglan nga ikuan na siya ibutangan sang simento or kung pwede nga ma-overlay lang na siya. So amo na ang amon nga meetingan buwas para madesisyonan ina nga area dira para nga ang kung mahumanta na ng overlay, mapiyo tabala nga hindi na siya mag-crack liwat. Engineer, so bali ang budget niya sini sa akong pagkaintindi base sa billboard ginakita namon kagapon do 11 million na amo ni siya, Engineer? Yes, Bombo Daniel, 11.4 ang iyang approved ang iyang contract amount. So bali ang ining 11.4 million ang budget sina diri para lang gid sa asphalt overlay. Yes, Bombo Daniel. Halin dira na yon sa may junction na sa Alihis Road kag pa norte, kag pakadto dito sa direksyon sang Locwest South na yon. So bali kay sana sila mo bag-ulang may ara portion na nga hindi mo ma-overlay kay tungod nga daw may guba ang simentado na nga portion. So amo na ginhakad kag simentohon liwat. Supot sing kanon ang pagpasimento sini lain naman nga budget. Actually dala na sa kontrata kay kung may mga portion nga may pag-repair naton, may existing siya nga simento, amo na siya i-reblock na siya, antes ta siya i-overlay. But silingon, tanan nga may mga cracks kag mga failure, repairon ta anay, before ta siya i-overlay bilog. So bali tatlo ka lanes na siya sa piyak nga side, bali ang sa tunga ni nga lanes nga lane ang daw ginpang bubuan na preparasyon nga daw kuano ni siya kuwaong gid ang simento kag bubuan sang panibag-o nga simento. Subot sing ganon nga hindi ni sila maka-overlay samtang hindi pa ni matapos ang pag-simento, sir? Eksakto, Bombo Daniel, kay repairon ta anay tanan nga may mga cracks, tanan may mga failure before ta mag-overlay. Kaya ang mag-overlay ta dasig isa ka semana humana na siya kung mag-overlay. Amo gani kay ang isa ka gabi nga pag-overlay sang espalto, siya do naman gani ka lawig ang maagi niya. Sakto Bombo Daniel. So bali sir kay nabutang to abi ang sa program of work nga nag-start ang ining pag-repair, nag-start ang ining overlaying project is February 8 bala to mo. Kag magatapos siya April 9. Di subong March 31 na kita. Siguro do hindi gini mingagaw nga matapos by April 9. Video na delay kita tungod sa mga portion bala nga may mga kinahanglan na i-repair. Amo na nga medyo ma-delay kita jutay pero mitingon namon ang contractor boss nga iya-overtime man para nga mapadasig ta ma-catch up sa aton nga target date. Amo gani sir, although nga nya kung hindi matapos sa natalana nga tion nga schedule nga date ang project, ang contractor mamalayran man na siya, pero hindi na mo ang punto nato niya nga dapat tapuson ginyaya mo. No kay although nga makasiling kita nga may agyan man da ang mga salakyan, pero laing gid kun makumplito na kag tayo yun ang pag-agi sang mga salakyan sa sanang area kag isa pa
basta abi sir may mga delayed sa proyekto do kadamo gina dayon sang reklamo mo kag do na balang ang komentaryo dayon nga ti amo na ning kamoderno sang panahon subong daw sinauna pagyapon nga pagtrabaho nga sado kay nay sir. Sakto na Bombo Daniel, amo na nga gusto ko mangayo sang pasensya sa aton nga riding public, sa aton nga pumuloyo sa publiko sa inconvenience abi nga nadulot sini sang pag-ubra ta sandalan. Okay, sige So bali ati ma-update lang kami daso naman sir kung ano ang mga namitingan ninyo upod sa contractor. Kay sa ako niya nga pagtanaw abi sini kun hungdon gid sang kontraktor nga magdasig mapadasig man ang trabaho mo. Daw kay ang sa nagdigig ganito sa may area sang Libertad nga gin tandog man namon ang inang masyado kay nay nga pag-ubra sang na komentaryuhan namon diri daw hingagaw man to gani ubra ang isa ka lane sang dalan to Libertad do kadasig man na obra sir. Sakto gina Bombo Daniel kay ang inyo komentar sa radyo kag sa pumuluyo ta nagabulig man na padasig sa kontraktor naton kay simpre kon nga reklamo ang mga pumuluyo ginatingwaan ginatagaan gid first priority inada nga project. Amo gani sir sige no by Monday siguro kag maka follow up ako sa imo sir engineer para nga mabalaan naton kung may progress na ang ilang pag-ubra na sa dalan, sir. Salamat gid engineer sa imong oras. Salamat gid Bombo Daniel kag sa mga tagpalmalati sa Bombo Radio. Nabatian mga kabiyanan si Engineer Jaime Havillana, ang district engineer sa DPWH Lone District sa siyudad sa Bacolod. May meeting sila buwas upod ang contractor na sa nasabit yang project. Para nga ibalo nato na yung kung ano ang rason sa nga kontraktor nga daw na ulo atrasar ang pag-ubra sa nga nasabit nga dalan. Kaya balo ka mo banwa, although nga masiling kita nga kung hindi matapos ang kontraktor sa natalana nga pizza nga dapat tapuson niya ang inang proyekto, mamulta man as lagyapo na mamalayran. Pero hindi na yamo ang punto nga mamalayran, hindi kita pwede magsiling nga sige lang i-delete lang namo na kay mamulta lang galing kami. No, that is not the case. The case is, kung ano ang natalana nga pizza nga dapat tapuson nyo na, tapuson nyo ginaya. Tapuson nyo ginaya. Kaya ang inyong imulta, hindi pa na makabayad sa huol nga eksperyensyahon. No? Ang inyong nga imulta, kung delay ang inyong nga pagtapos sa proyekto, hindi niya makatrispasser sa kabudlayan nga ma-experiencean sa mga commuters, sa mga motorista nga nag-agid as dalan. Kaya kung ano man na kadako ang amount ninyo nga imulta, hindi na makapahalipay sa pumuluyo. Kaya iwain man sa pumuluyo sa inyo ginamulta, kaya hindi ba gani may balaan kung di na magkanto. Magkanto man sa kaban sa gobyerno, pero basi may mag-attribute pag sila gani guro mo. No, kung magtupa na sa kaban sa gobyerno. So ang punto sila diri, kung ano ang na-specify kagin hisugtan santo sa kontrata, may kontrata na mo. Di sa kontrata, banwa, may ara na yan nabutang kung saan o suguran ang obra, kag saan o tapuson. Kung ano ang nabutang sa kontrata, sundon ta. Isa mga kontraktor nga gapawala lang, dapat nga sundon nyo kung anong ara sa kontrata. Why siguro kami nagkakadudla kay why kamo ya basi wala kamo ya warningan. Dapat sa mga kontraktor hindi makatapos sa gila yang kontrata sa natalana nga tion nga wala man sang justifiable reason. I-kuan ini sila, i-red tag ini sila or i-red flag. No? Ya hindi na sila ya maka-intra sa mga bidding. Tanawon tabi. Kaya ito kay posible para sa isa ka kontraktor, isa ka dako nga kontraktor, ay mga naga-intra sa bidding, mga kwalipikado ni nga mga kontraktor banwa, kaya hindi niya pipitsugin nga mga kontraktor, kaya ang ginapa-intra, may qualification mag-intra ka sa bidding sa gobyerno. Kung huy-puloy malang kaya nga kontraktor nga way ka man sang equipment, hindi ka pwede maka-intra di. Tiyan mo na nga
ang naga-intra sa bidding mga dikalidad nga kontraktor sa ngalan ng ang dikalidad. Kaya ang sa trabaho ya gali hindi ya dikalidad. Dikalidad ya ang lisensya. Kay basi AAA para gani guro or AA nga kontraktor. Tigaling kay ang sa pagpresentar lang sang nga credential ang daw mayuhaw. Sa trabaho ya hindi mayo, imagine nyo na banwa ginsuguran ini sang nagligad nga bulan. Natapos ng bulan sang Pebrero. Tanawan nyo bala sa video nga ginapakita namon di subong sa Facebook Live. Makita nyo mandra kung ano lang ang agi nila. Ginhakad lang nila ang simento kag preparasyon nga bubuan sang bago naman nga simento, ang iban nga porsyon gin pang bubuhuan kag imbayaan. Ano ang explanation sa nadiri sa nga kontraktor? Hulaton naton sa meeting nga matabo upod sa district engineer sang DPWH diri sa siyudad sa Bacolod. 2 minutos ang nagaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Magabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan kag sa ato nga pagpanbalik ko nato ang report ni Bombo Dennis Rubica gikan sa provincial capital. Kay istorya nato ining 5-day a week, no? Nga trabaho nga daw hindi pa mapiho karon kumabalik ang 5 kadlaw nga trabaho sang mga empleyado nga dragin sila sa Kapitolyo. Kay sa subong ang trabaho sa Kapitolyo 4 lang kadlaw sa isa ka semana. Ang adlaw nga Biyernes ang mga empleyado naga work from home sila. No? Ang report karon daw hindi pa mapatod kung makabalik ini na ang 5 kadlaw nga trabaho sa isa ka semana nga maga face to face kidya sa provincial capital. Inatanan naton nga istoryahan pagaligad lamang sang pinakaimportante yung mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Pabalik na may kabilang sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Sodto. 5 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. This time ko na ito report sa Piyakalinya, Bombo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Daniel, hindi pagay dapat od karon ko na sanong magbalik no ang 5 days work week sa aton sining mga empleyado no sa provincial capital Bombo Daniel no. Mani karon again atag ni Attorney Refrando Diaz no kay may mga
balita ang nagwa na base mabalik na kita sa 5 days work week, no? Kay subong ang schema dira ginapatuman 4 days work week kag Friday work at home, no? Ang iba natin mga empleyado, then ang iba niya like iba department heads kag pila ka mga empleyado kung bumuda nagabalik man niya sa Kapitolyo Provincial, no? Ugaling pag Friday wala lang sila nagabaton sa on the spot mga transaksyon abi, no? Sa aton Kapitolyo, no? Sa pag-abot sa adlaw sa Biyernes, Bombo Daniel, kahit ibalang naman may mga proposal siya na ni bumuda nagaduso, no? Nga especially maintaining pag dayob lang pagsaka sa presyo sa petrolyo ang ati kung pwede mo on for this work week ang trabaho instead nga 8 hours per day imo na be 10 hours per day, no? Para makumpleto ang 40 hours per week ng requirement nga dapat magtrabaho ang isa ka empleyado, no? Patkiwente abi bundan sa mga talatapan niya sa gobyerno Bombodan, sang mananiganti montambang gumuko alert level 2 na kita or alert level 1 kita, madumog man alert level sa probinsya, base magbalik na kita sa normal nga nubranay. Proteksyon sa aton pinakalitis informasyon kay Atty. Diaz nga wala pagid patod, no? On magabalik kita sa 5 days work week nga kati si Governor Lacson na magka-desisyon, no? Kati sing pag yes, nagligan to ang issue sina kung nga ang or ang rason kung nga ang nag-apat na lang kanlaw tungod sa pandemic. Correct. No? Kag amo na nga nag-apat lang kadlaw ang face-to-face nga obranay dira kag isa kadlaw work from home. Di subo nga naghanagan na daw tigay daw makunagin daw matayuyo na gini nga madula ng COVID-19 na ka problema tos nagligan tubla sa pagsaka sa gasolina nga perti nga pagsaka nga daw pati ang probinsya cost cutting man. Correct ka umudan, na. Kasi subong way man naog ang presyo sa petrolyo ta still saka samtang hindi magpanaog laban-laban siguro daw amo na lang skema kay daw amo naman gani ang ginapanugyan karo sa gobyerno nga kung pwede mag-apat lang kadlaw ang trabaho. Correct. Apat kadlaw pero instead nga 8 hours per day mo on 10 hours per day. Nada mo na bing restriction para galing palawig-lawigon lang galing. Para sa apat kadlaw ma-complete ang 40 hours work requirement sa isa ka empleyado, no? For days work week lang abe. Pero tigin nga tagi mo muda ni Atty. Diaz nga sige na 4 days work week lang niya ang schema ang ginahimo. Pero pagka sa provincial capital employee, pero pagka Friday ang mga capital employees nag-work at home. No? Kag nagabalik kidya ang iban din ang empleyado kay iba mga department heads sa Kapitolyo tag sa iya Cabernet. Wala lang galing sa transaksyon nga ginabaton pagka Friday. Ngati still no kompleto gapon sa isa ka empleyado ang 40 hours per week nga requirement. Na kahit nga Friday work at home gyapon, na kahit nga still 8 hours magyapon niya ang trabaho sa aton nga mga provincial capital employee, na sulod sila alas 8 sa aga, na digo sila pagka alas 5 sa hapon mo nang sistema dira, na sa karon yang set up na kay ato daganagan sa COVID, di man magita sa petrolyo sa kaaysa nga petrol tindo maglugaston lang, considering nga bilogid nga lima kadlaw gid magpakadto pagkariaton nga may products kasi matiga printe ka, kung gamit ka man si pribado mga slakyan magulo gasto bombo Daniel puti nga may problema, kay kon ang tiempo ang tilion niya sugot na gid man ang way gibla hapan pa sa vlog way may problema anytime, no? Pwede man nagapon magkabalik na sa 5 days work week, na ang aton nga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Kung sino na Friday, pwede gapon niya magkabato naman sa
face-to-face Kumo na mga din eh. transaction. Yes. Pero kung 18 hours a day gani iti pareho man lang gyapon nga 5 days kay ang exist mo nga 2 hours per day kung sumawa mo sa 4 kadlaw mahimo man sa 8 hours. Correct amo na ti makomplete siya man gyapon ang kuan ang 40 hours a week ka requirements sa nga dole bombo dana muna ang pagwatag ni Provincial Administrator Torre Diaz nga okay na sa mga 4 weeks kita 4 days a week kita. Kaya kiti pagka Friday, work at home man ang mga iba nga empleyado. Actually, mumudan, kita nagkasaksi matang abisan to the Friday. Wala sing face-to-face ako official transaction sa Kapitolyo. Pero magkanto kita mumudan open gapon ang Kapitol, ara ang mga department heads, ara ang pila ka mga empleyado sa tagsa departamento, ang the rest ang work at home. Bombo, dala mo ng schema. Ito hindi man yung problema kay complete na gyapon ng 10 hours ako na 40 hours a week nga requirement bombo Daniel. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. There were proposals gani sa Iloilo because of the rising prices of fuel, no? Ang NEDA recommended for a 4-day work week. So kita before pa no amo na nga ato ilang taong intervention no nga para ang aton nga exposure sa mga empleyado ta sa COVID ma-minimize. So nag 4-day work week na kita no without of course sacrificing sa tanan nga mga basic services no. I'd like to believe that the provincial government and its employees delivered no sa ila targets notwithstanding the short hours of work during the week. Pero actually ang office mala naga-close ang tawo ari gyapon no sige kami ubra sa ngamon nga mga paperworks which we normally could not do kung ang office hours as usual lang gyapon nga Monday to Friday. So Friday is usually used for Zoom meetings, compliance with the documentary requirements. So wala man kita underwork no or below sang 40-day work week no. A 40-hour work week nga gina-prescribe. It's just that nga Friday wala kita nagabaton sang walk-ins nga transactions, yes. Depende yapon kay Gov, no? But I don't know with NEDA talking about it dito sa Iloilo and all that. It was in a way though encouraging sigihon lang yapon because NEDA is even proposing it, no? Pero ang ilan to gusto nga i-extend to 10 hours a day, no? 4 days a week, 10 hours per day para 40 hours per week. So kita naman again we would like to make it clear nga ang Friday taya is still work from home no or work in office pero wala lang damo sang bisita. So sige kita gyapon put in sang aton productive hours for the government no. Mamuda mo to ang pagkaroon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga complete yapon no ang 40 hours per week nga requirement. Basta 10 hours a day. Yes, bisan mag 8 hours na sila kay pagka Friday ara doon kita saksi balik kita gyapon mga empleyado wala lang sing face to face na transaction pagka Friday no iban gina-divide na biso mga Friday ang half na tao da sa office work at home no ang the rest balik sa opisina. Pagka next Friday naman ang nag-report sa opisina, amo naman ito mga work at home, doubles-bulos lang muna, no? Pero ang department head dyan pagka Friday, still, no? Ga-report iya sa tagsa nila sa mga opisina. Hindi man mamper, no? Ang serbisyo, kaya nga sige-sige mo na gyapon niya, no? Bisan pa Friday, no? Ara gyapon kita dra, kung may mga emerhensya, kaga may makinahangod ng mga transaction kinlanon, dokumento, pwede man gyapon makater bumudan bisan pa sa adlaw iya sang Biyernes bumudan niya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod.
Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Robica. Di chambaya sa mga government employees kung magasigi-sige lang niyang 4-day a week, no? Nga trabaho nga face-to-face nga rin sa Kapitulyo o rin sa opisina. Bao daw mayo ang tatlo kadlaw nga tinir sa tagsa kapuluyan. Pero pagka Biyernes, ang inang mga nag-work from home, banwa, at yung nagkatrabaho lang yapon sila, pero sila na yung puluyan. No? Kung ano itong mga paperworks nila nga talapuson, dito na tapuson sila nga tagsa kapuluyan. Tikon amo na iabi nga may nga skema nga ang adlaw nga Biyernes dito sa ila balay matrabaho at hindi na kinahanglan i-require nga 10 hour a day nga trabaho no nga napulogid ka oras nga i-require para makumpleto ang 40 hours nga trabaho sa sulod sa kasimana kay Friday ara man niya work from home man mo no so depende na sa kung ano nga setup kung hindi siya magtrabaho pagka Biyernes sila balay di trabaho siya napulog oras sa tagsa kadlaw 17 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. This time mga kabanan, kuha naton ang report ni Bombo An Sindol Sorilla. Gika naman niya sa aton nga city government sa siyudad sa Bacolod. Sa Piakalinya, Bombo An, please come in. Bombodan, may 20,000 ka-doses sang bakuna nga natala na ma-expire sa bulan, sininga bulan sang Abril, buwas Bombodan, April 1 na. So, ining vaccines sa Bombodan, kalabanan, siniti AstraZeneca, ginahatag ini siya sang national government. Pero suno iya sa pagpathag ni EOC Executive Director M. Ang, ngayning bakuna nga nga daan Bombodan sa pag-abot sinisang tilikdan nga bulan driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Lapit na gid man yang expiration. And in fact, ginklaro na sa syudad suno sa Executive EOC Executive Director nga tiba si hindi ni namon maubos kay ti given nga lapit na lang siya ma-expire no ti may ara na sila nga apprehension dira Bombodan kay ginhambal nila nga ti pwede na lang ibalik ni kay bastanteng bakuna pero ginhambal sang national government nga sige lang no ara lang na dira so butang balon Bombodan since nga ma-expire ni siya hambal sang syudad sa Bacolod somehow ti hindi man na sila mabasol Bombodan no kay kadamo nga dan sa bakuna man nga naginabot so ang kung ma-expire ini siya Bombodan, tiway sila iyasang may mahimo dira, no? Kung tarawon mo, suno sa EOC Executive Director nga daan, jutay na malang balakunahan sa Bacolod, ang ginatutukan naman nga daan subong Bombodan, ang pag-booster, no? So that is why nga amuni inangin sitwasyon nga mayara gid siya gali sang 20,000 doses nga natala na nga mag-expire. Actually, Bombodan, Abril lang ina siya, pero pag abot ya Bombodan sa May, may 40,000 doses pagidya sang bakuna na tala na nga ma-expire and July may 5,000 and August 10,000. Pero iniya layo-layo pa man. Pero ining April nga ni Bombodan, most likely di bla ma-expire siya kay sinina, no? Buwas April 1 na. So Bombodan, sa dugang nga pagpathag, pamatihan naton si EOC Executive Director M. Ang. Okay, sige abi. Yes, niara gid nga manug expire nga mga vaccines. Si Lord, because first of all, when they were sent to us, near expiry na siya. Kag right now, ga-average lang kita 831. Si Imangid man ni Bumbuan. Siya na Bombodan, galing paus-paus siya jutay. Oo. Nagkalapaos na si Imang sa kampanya ba? Ang rason sinasuno sa iya Bombodan nga to balang hindi init-init to pagparada nila. Oh. So nag-inom cold, di ba parada to sila nga lawig-lawig tong parada nila. So amo na pag kaaga na dulaan gid sa tingog. Jesus.
Amo na nga dapat kun na nagpainit kay hindi magbira-bira din yung cold. Sige pamatayan sa dugang yang payag ni Emang. Doses ang ma-vaccinate naton in a day sa tanan na naka-vaccination centers. Whereas before kalabot na 12,000, 15,000 per day. Subong nakalabot na gani 20 plus thousand. Subong 831 na lang ang vaccinations na per day. Gamay-gamay kadako. AstraZeneca I think I don't have the exact number right now no ara sa kay Doc Miraflor kag sa managers ang aton cold chain facility. But amo nang ginambal ko when the vaccines were sent to us, nagreklamo na kami nga daan nga hindi na siya maubos. Nag-refuse kami na hindi kita magbaton. So when we discussed it sa EOC, I advised our city health officer to write the DOH regional office and NVOC nga i-refuse ta anay ang delivery because we still have a big inventory of vaccines in our cold room. Plus, ang ipadala nila sa aton, lapit na lang ma-expire. So, bisan ano mo katanaw, hindi gid maubos. Hindi gid it's impossible nga ma-consume naton in such a short period of time. Considering nga kadako na sang coverage ta, it's almost 130% of our target population. Target population ta gin-increase na nila to 80%. So nakalabot na ta 130+%. In fact, sa senior citizens nalabot na kita almost close to 150%, 147% fully vaccinated. So in short, bisan anon talibuton taning bakulod wala na masyado sang balakunahan kay ang wala na nabakunahan hindi ginaya magpabakuna na kay sa kampanya ta nga very aggressive kung luyag na sila makadto na sila o magpa-vaccinate sila kay kita man ang kakadto sa mga subdivisions, sa workplaces, sa barangays, sa mga markets, sa mga public areas, sa public offices. Halos tanan ginakadtuan tanan on a regular basis para nga wala na bala excuse nga ay kay why ko time or why ko ano. So meaning ang nabili na hindi na ginaya magpabakuna. And ang gina-target lang naman lang subong is ang booster dose. Kaya hindi man na siya muna kadako. Kaya kung tanawon mo ang administered na in terms of doses is 1,170,229 doses of COVID vaccines na ang ato na administer. Imaginable ang volume ng vaccines nga na administer ta. So wala na ta sang balakunahan. So but then when we wrote the DOH, nagabad silang hindi kami pwede ka-refuse, hindi kita pwede ka-refuse batulo na, but we have the proof, or if ever gid man may ara kami nga nagpabalo na kami nga daan as early on nga hindi ginaya maubos. Ano nga month sa consider nga ma-expire? Next April? I think ini nga month. May ara nga ma-expire ini nga month. What? Yes, may ara nga April. Di ano nang matabo consider? Ibalik. Gaulat na sang EUA for the extension. Gaulat na sang emergency use authorization for the extension. Because actually, may ara na ginahulat ang NVOC na extension of the expiration date, especially sang AstraZeneca. So hindi niyo siya pagpanghatag diri sa other. Gaulat lang kami sa advice nila. If the DOH says, yatag naman sa LGUs nga iban or ibalik to sa region, that is what we're going to do. But we have already notified them na magpanakadako ang volume nga nabilin dira nga hindi na gid ma-dispose. Councilor, pero i-clarify lang saan nag-abot ganit na mabaksa? This was, I think, more than a month ago or 2 months ago. But pag abot na di sa aton, gamay ano na lang, near expiry na nga daan. May AstraZeneca, may Arajutay nga Moderna, pero Moderna daw basi ma-consume. We have proof nga we refused the delivery when it was being delivered. Hindi sila magpasugot. So, ginpilit bala nga i-deliver sa aton. Ara na, magtuluhaw gining dagkong issue pagkatapos ng pandemic daw. Imagine mo na bumbuan, nag-refuse ng bakulod niya, di na kami magbaton, kaya wala naman kami di sa balakunahan, kag ma-expire lang na siya, hindi magpasugot ang DOH, kaya hindi batunan yung gina.
Kay para nga ma-justify nga nagbakal ta sa damo-damo gid nga bakuna, vaccine. Nga nagastusan nako ang gobyerno nga sa pagkamatud damo magilisang donasyon bisan sa donasyon lang supisente na. Oo, from the national government na siya bombodan. Damo-damo, no? Kaya man ka, syempre, ang mga pumuluyo nga daan. AstraZeneca, kumbaga, preferred man na siya, pero ang iban, gina-prefer, gina-una, gina-maubos, pero may Pfizer, Moderna, ang mga bombodan, no? Because man, hindi mo naman mabasol mga kauturan ta, kaysa, sa efficacy niya, nga ginahambal man sa mga health experts, no? So, that is why nga daw, pinakaulihigid na iya maubos ang AstraZeneca, kag pinakadamo siya nga supply. So, amo na ang rason sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Sige. Bombo Daniel, amo ni so far, ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid, Bombo Ansindol Sorilia. Di imagine nyo na banwa ginapamilit na lang niya sa DOH mo, pero sa una, maludluhod pa kita kapangayo sa bakuna, ti subungo. Dumtamo sa mga bakuna ngayon dispose ang DOH ipanagtag sa mga LGU. Ti isa na sa ginhatagan ang muning syudad sa Bacolod. Siling sang Bacolod dyan, no. Ganun, no. Bacolod, hindi na. Yan, pila na kabilog ulang mabakunahan diri. Kaya hindi gyapon na mabakunahan bisan may mag-abot yung bakuna kaya hindi niya magpabakuna. Pero gamay naman ang porsyento. Siya magkala-expire na ang kuan, magkala-expire na ang bakuna ipadala nyo di. Hindi pwede. Nga hindi ipadala. Batunan nyo ini. Baton syudad ini. Pero ang syudad wait man si ang sinya may pamatuod kami diya, no? May pamatuod kami di. Nga nag-refuse gid kami magbaton. That's why nga kung magkala-expire na kagi pamilak na pang lubong na hindi kami pagbasulon diri kay nagabaliban na kami mo niya hindi na supisente na kami diri. Sige. Sa piya kalinya si Governor Yunyo Bong Lacson no may idugang siya ang dugang information kag parte sining 4 kadlaw nga trabaho sa Kapitolyo sa isa ka semana no kag ano ang update sini no nagapamati kali si Gob Lacson sa aton. Gob, mayong hapon. Hello, Gob. Mayong hapon, Bobon Daniel, kag sa mga nagpalamati, mayong hapon. Gob, ano ang imo nga dugang sa sining 4-day a week nga trabaho sa Kapitolyo? Actually, may isa ka, duha ni ka, options. Ang first option na ginapropose, I think sa NEDA, 10 hours a day for 4 days. Ang question is because we all know if you work beyond 8 hours, may entitled ka na to overtime pay. So, masyado kamahal na ni siya, no? Kung if we will do 10 hours a day, no? For 4 days. And besides, wala na sa budget ng mga local government. We have a budget for overtime, pero not for a daily overtime, no? So, I prefer the second option, which is what we have been doing now. First, because of the COVID, and second, because of the prices of fuel. No? So I prefer the 4-day, 8 hours gapon, face-to-face, and then on Friday, work at home. Kahit hindi pwede galituod nga mamando ka lang nga sundo mo lang ng recommendation nga napulo ka oras sa isa kadlaw kay basi maglapas ka na karon sa kasuguan kay ang kasuguan nato nagasiling nga ang trabaho sa daily basis nga trabaho 8 hours na mo mag-exceed sang 8 hours overtime natin hindi naging man to maka-afford yung magbayad ang probinsya sa overtime pay sa mga empleyado kay hindi man na iya pwede nga ma-justify talang nga hindi ni ma-consider nga overtime kay wala man na amindar ang kasuguan nga nagpasugot sini nga himo na pulo kadlaw ang trabaho na pulo ka oras ang trabaho sa isa kadlaw go. Yes, correct na Bobo Daniel. So they have to settle that issue, no? Will it be considered as overtime or hindi, no? Because definitely the LGUs are not prepared, no? If we will do, if it will be considered overtime. Okay, sige.
mayo man no kay ging clarify mang ining nga issue. So therefore, kuan na siya ining official na ini nga kun mag 4 day kun padayunon tani ang skema nga 4 ka adlaw nga trabaho, ang sundo naton ang ginahimo na sa probinsya nga work from home lang pagka Friday. Yes, Bombo Daniel. And it's working fine, no? By the way, ang mga health services everyday gina sila ipakita, no? It depends on the office no concerned, no. So I prefer what we have been doing now, no? 4-day face to face, and on Friday naman work at home. Oo, so far go buhay man sa mga negative reactions o negative comments from sa mga pumuluyo nga nagakadto dira sa Kapitolyo nga 4 lang kadlaw ang transaksyon. Sa umpisa siguro, Bombo Daniel, no? Because they were surprised na on Fridays, practically skeletal force lang dira, no? But once they learned na mo ng schedules ng province, nag-adjust lang sila. Aha. Sige, Gob, salamat kid basi may ara ka katapusan nga panugyan sa aton nga mga kuturan. Amo na lang, Bombo Daniel, no? I just wanted to share with the discussion today. Okay, sige. Salamat gid Gob kag may ngapon sa liwat. May ngapon, Bombo Daniel. Si Governor Yunyo Bong Lacson, amo ning maayo kuya sa kay Gob Lacson kay naga-monitor ini siya sa mga gina-discuss naton diri kag kung may arasang daw gray area blang daw hindi gid klaro gilayon man nga nagahatag sang clarification. At least siya do ka klaro no kag ang gobernador na mismo naghambal nagpahayag kag tiini official na gidya no kay ang gobernador na mismo naghatag sa iyang statement. 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan Bumbuhanay. So to ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad updanan naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent over all, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio